komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, na 44. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
mensahe wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. Mayong hapon naman sa aton mga palanggang mga tagpalamati. Kag syempre, welcome naman sa aton Huwebes nga edisyon sang This Is My Life. Syempre po ng inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Updanay kita tugtog-tak na alas 3 sa karuniya nga hapon. Bispira sa adlaw sang mga tagipusoon. Adlaw sang paghigugma, Valentine's Day. So, for sure, ang mga nagahigugmaanay, mga nagapalanggaanay, dira, nagapreparar man kung anong himuon nila buwas nga adlaw, bisan ang ara lang tayo. Okay. So, good luck dira para sa inyo tanan. Kag welcome, syempre, sa aton man ng mga young at hearts, sa mga young ones, sa mga elderly naton, mga senior citizen and short, Tito Wilma, sa inyo dira mayong hapon, kamusta lang kamo, nakapanyaga na, ano mga plano ninyo para buwas Valentine's Day, o pud man sa inyo bugos nga pamilya? Yes, mga apo ninyo, for sure, silang mapreparar para iya sa inyo. Palitandaan sa mga pagpalangga. Paamo ka na. Ikaw, tawe, ikaw gidyang gihimo, sinamo. Hindi aton man, pahinumdum lang sa ila, nga kinanglan magpreparar sila, bisan sa simple lang nga bagay, para nga mangin happy naman. Ang aton sini mga mga hubines, mga huben sa Balatyagon. Anyway, sa karuniya nga adlaw, sa nahambal na neton, bispira sa Valentine's Day, sabahin sang aton pagbasa sang sulat, may bisita kita karon, mag-sweetheart. Daw ko yung excited, balakit, wala ko pa sila na-meet in person, pero sa mga active sa social media, especially sa Facebook, nakita nyo na ni sila. Madumduman ninyo itong nag-propose sa isa, iya ka, dako nga mall, dari sa Ciudad ng Bacolod, dito sa reclamation area, nag-propose sa isa ka lalaki, sa isa ka babae. Wow! Ti gusto ko, hibaluon, ang ila sini istorya ka nga, naglabot sa amugid sina. Ano blang mga plano sang lalaki? Bala na surprise si girl? Bala happy si girl? Ano mga istorya nila sa likod sinitanan? Hibaluon naton ina karon. Siyempre, aton man hibaluon kung anong mga balatyago nila nga duha. Kung bala sa ila pagnobyahanay o kung sa pagbaton sang girls sa boy, may mga na-encounter na sila nga mga kabudlayan, kung paano nila inatanan na lang puwasan about. So, pre-Valentine celebration para sa aton. Pero buwas gidiya ang aton sa ni-highlight sa celebration. So, buwas, excited man kita, surprise man ina para sa inyo, ang aton mangin bisita buwas, o pud man sa isa ka sorpresa, sa isa ka single nga lalaki. Well, tuod na tawe, okay, hibaluon naton ina. Anyway, sa aton mangin bisita karonti, matag man kita bouquet of flowers, kag dinner for two, kaya makitaan nyo na karon kag kung ano gid ina siya. So relax lang ka mo dira, of the night lang kita karon nga hapon, kag syempre aton man matahom nga lalentunon para sa inyo sa sini nga hapon, plus man ang aton sa ni tagse ka horoscope nga ginabantayan adlaw-adlaw, Lunes tubdob Sabado, upod man ang aton sa ni mga lucky numbers kag lucky colors. Pero gamay lang natin nga update, gahatag kita update na tungod sini ginakabalakan sa karon nga coronavirus o kun COVID-19, di ba tawi? COVID-19 amo nang pagtawag sang World Health Organization. Para suno sa ila, isa na amo nang opisyal iya nga pagtawag sang ining coronavirus nga nag-originate iya dito sa may probinsya sang Hubei sa China. Okay? Kag sa nakuha natin nga update kag report ni Action Doral Cabato kay ina kay Action
Rex Cantong sa Action BBB. Ang kadamuon sang mga nagkalamatay ka mga bag-o nga mga kaso halin sa pungsod China nga sa diin didto gid iya naghalin ining coronavirus kag nangin outbreak man ini nangin epidemic man ini kag sa update karon nga adlaw dugang ang pila na 242 dugang nga 242 ang mga nagkalamatay kagalos 15,000 15,000 naman ka mga pasyente. Ina mga bag-o na siya nga nagdugang sa record. Kag sa update, syempre, pagkatapos ng 24 oras, ang total naglabot na sa 1,355 ang nagkalamatay nationwide. Inaya nationwide butsing no dito ya sa China. Kag halos 60,000 naman ang infected nga mga tao dito. Yes. Kag sunyuman sa Health Commission sa probinsya sa Ube, ilaman gin konfirmar nga dugang nga 14,840 ka mga panibago nga kaso sa Central Province. Kag syempre naman, masubo ina nga balita. Pero so far, sa atong diri sa siyudad sang Bacolod, happy kita na. Wala na. Siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, base man sa mga reports ang aton sa ni mga beat reporters, diri sa siyudad sa Bacolod kag sa probinsya, nga wala na sang pasyente nga yara sa idalom sang investigation kag monitoring o kunining mga PUIs naton or PUM nga mga patients under investigation kag patients under monitoring. Salamat sa Dios. Kag syempre Tita We, tungod man sina abi mo kun ano ang aton Santo Papa si Pope Francis, di ba? Si Pope Francis nag-offer man sang pagpangamuyo para sa mga natapikan sining sakit nga coronavirus disease 2019. Sa iya sini weekly general audience sa Vatican, partikular gid nga mention sang Santo Papa ang mga Chinese nga natapikan sining makamamatay nga balatian. So, pangamuyo man sa Santo Papa nga kabay makarecover inang mga nagahigda sa karon, inang mga naapektuhan sa karon natapikan sining COVID-19. Kay ti sa nasiling na naton more than 60,000 or halos na almost 60,000 ang kadamuon sang natapikan sini. Kag dili naman sa aton sa pungsod Pilipinas ang ato naman presidente, ang aton sini presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang aton siya Presidente Rodrigo Roa Duterte personal man nga nagpangabay sa pumulong Pilipino nga kinahanglan mangin kalmado kita. Muna nga sang Presidente, kinahanglan mangin kalmado kita, kinahanglan mabinantayon kita sa pihak sining ginapangatubang nga coronavirus nga masakit COVID-19. Kag sa video message sang presidente ginapangabay niya ang publiko nga tuod ginman bisan kita diri bisan sa diin man naton nga mga public affairs program kag mismo diri sa This Is My Life sulit-sulit ina nga ginahambal ni Tita Wilma nga kinanglan ugalion ginaton nga magpanghugas sang kamot. Manghugas sang kamot kada kung ano man ang aton obrahon, kinahanglan hugas ang kamot, pang alkohol kita, tabunan ang aton ba kung kita ang mag-ubo, kung magpangatsi kita, kag maggamit sang mask kung kinahanglanon. Pero kung healthy ikaw, no need naman nakambal sa aton sa NIDI or HR Department of Health. Pero kung ikaw may ginabatsyag, kinahanglan manabon kagyan na. Kag nagapangabay man ang presidente sa publiko nga ay kung pwede saligan sila. Saligan gid ang gobyerno nga amo ang nagatutok. Nagatutok gid sila sa mga informasyon nga ginapagwa sa atong sining gobyerno pati na sang World Health Organization o kung WHO. Kag hambal man sa aton presidente, hindi kita dapat mamati sa mga ginaduldol nga mga istorya. Botsingon mga kutso-kutso. Amo na balang duldol sa mga istorya kinanglan konfirmahon ginaton kung bala valid ang amuya nga mga balita nga ginadul sa aton. Kag iya man na intindihan sa iya kung makabatsyag kita sang kahadlok
ukon kabalaka. Pero ginpasiguro man sa nga atong ni Presidente nga may gobyerno nga among nagasabat sa among nga problema. Kay sino pagid sa iya, 3 pagid lamang among ginayang tambal ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, 3 pagid lamang sang COVID-19 na na-confirm sa Pilipinas kag wala pa suno sa isang nabalag nga community transmission. Pero kinanglan syempre kita maghalong man. Sugpunan ta na iyang hambal sang Presidente, kinanglan kita ang maghalong man. Kagapatin sa Valentine's Day, may isa ko ba lang nakuha na nga item na do ka interesting. May angot man gyapon sa Valentine's Day, kag may angot man sa sa COVID-19. Kaya, amot I don't know sa aton diri sa Bacolod kung may ara sa Negros Occidental, although nga dito lang niya sa Manila, pero makita ba lang naton nga luwas sa mga matahom nga mga bouquet of flowers. May ara pa nga ginapilian ang iban nga pwede nila irigalo sa ilang mga palangga on Valentine's Day. May ara kita nakita nga nagabaligya, especially sa Diangwa flower market dito sa Manila, kaya damo ginada mga bulak, mga na-arrange na nga mga flowers. May ara man suno sa ila, sang mabakal nga bouquet. Bouquet of vegetables, na bouquet sa mga utan, o kon bouquet sa mga dilata. Na may ara gaman gani nga bouquet pang personal hygiene bala naton inatungod man sa coronavirus disease care, no? May ara bouquet sang alcohol nga may upod nga sanitizer, mga may upod nga wet tissue, naara na niya tatsun butangan lang dugangan flowers, din ka mo nakita. Kaya syempre inatungod man sang aton celebration buwas sang Valentine's Day, nagadagsa man ang mga bumalakal sang flowers. Ti iban gani magluwas na. Mayara naman nakita tada may mga bouquet of chocolates. Makin mo yan. Kag ara man ang mga nagabaligyan nagsiling ti expect na gin man nila buwas ya magataas gid yang presyo na isang bulak. Mataas gin man guro, hindi gin man taas nga mas mataas pa sang sa ato. Hindi mataas-taas ang presyo, no? So mayo pa kung may ginatago-tago na kamuda nga daw supot-supot nyo para sa inyo palangga, pwede ninyo inaiya. Mabakal nga daan para buwas. Okay? Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:01 na action. Kag syempre man sa aton mga kauturan dira, gusto ninyo arrange flowers ng inyo sini nga mabakal. Kag kung gusto niyo pili kamo ko na nga klase sang bulak kag ma-arrange na inaara lang na sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street. Ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Mahapos lang na pangitaon pagliko ninyo dira wala sa Ferrero Street, diretso sa punta arang Johnny and Christine Flower Stand. Kung anong gusto ninyo nga bulak nga inyo hatag sa inyo mga palangga. Kag hindi lang niya para sa nobya kag nobyo, di ba? Sa bana kag asawa, pwede man sa imo palangga nga utod, palangga nga anak, palangga nga tita or titos or lola kag lolo para sa tanan, di ba? Paghigugma mo kay nga ang tinaga nga paghigugma tama kadalong. Okay? Yes. Kag syempre, ara man dugay-dugay nga aton bisita, relax lang anay. Ang aton man anay DTX 500 capsule, hindi naton inapagkalipatan adlaw-adlaw para sa complete management sa aton siniliver. Ang largest organ sa sulod sa aton sinilawa storage sa tanan nga mga sustansya kung mga nutrients nga makuha naton sa aton man mga ginakaon. So kinanglan protection na naton kinanglan tipigan naton siya. Kung gamay-gamay nga ginabatya about sa aton liver, kinahanglan mo ang DTX 500 capsule. Maintenance mo na adlaw-adlaw kay ini ang may detoxifying compound nga amo ang nagatinlo. May mga active ingredients man phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Kung paghubag sang imo atay, kung pabayaan naton, mahulog na sa cirrhosis of the liver kag magalala, no? Amo na ang cirrhosis of the liver or cancer of the liver. Gani kinahanglan healthy ang aton liver. Make sure to stay active, fit and healthy. Mag-DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede na mabakal dira sa mga butika sa inyong lugar kag syempre diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Kag pwede man kita makabakal online. Log in lang kita sa www.kalusuganyan.ph
Kag ara man sila sa Facebook page, ara ang kalusugan niyan. Pero tandaan, ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule, amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag syempre, ang Klinika di Alternativo Medicina. Alas 2:03 na. Relax lang si Tita Wilma magabalik pero hindi, dali lang ang ato na matahom nga lalantunon gali para sa inyo tanan from Perry Como. Dreams and memories. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Mga tagkalamati. Kag sa iton man, mga kauturan dira nga nagapamati sa ilang mga transistor radio, syempre, inyo mga mensahe karon, inyo man mga maayo man nga mga komento nga maka-inspire sa iton mga bisita, pwede gid ninyo ma-share sa aton text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag syempre sa aton Facebook Live. Noari lang kami diri. Mayong hapon lang diri sa inyo. Kay Bia Jonathan, yes, kay Jan Messi, kag syempre kay Inday Blaza, kay Wilvan Espanyola, tikalay Tita Wilma, maayong adlaw de sa imo, padayon ko ginatamyaw pamilya ko dira sa banwasang Murcia, Espanyola family. Salamat Tita We, God bless. Okay, sa imo man. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Action Wilma, monitor your True to Life wonderful program. Take care, God bless you and keep you. Thank you, Ma'am. Kag kay Jeboy Binaloga, mayong hapon. Salamat gid sa compliment, solid gid siya ko, no. Kag kay Mario Bakhaw ko, Erad, mayong hapon day. Wilma, ginatamya ko si Ami Erad, nga nagapamati gid permisa imo. Salamat, Miss Love in Heaven. Thank you gid kag kay Jolly Castillo, mayong hapon, nagaupod man sa aton. Karon lang balikan lang na ni Tita Wilma nga aton sining mga greetings, na. Relax lang kay magabalik si Tita Wilma upod ang aton mga bisita karon nga hapon pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang
Ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Pagkolon nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sabisan ano nga kalintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Alas 2:03 sa Action Radio Philippine Standard Time ang ito man Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang nagisanon nga supplement tea mo alin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Gani kung may mga ginaubo dire sa inyo, may mga problema, let's say may mga pneumonia, emphysema, inom ka mo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Isa lang nakatibag imno ninyo adlaw-adlaw. Pwede na ito magamitan sang isa tubtob, isa ka litro nga tubig. Isa ka tasa tawiya. Mainit nga tubig. Kag hindi lang ikaw pwede maka-enjoy sina ang bugos gid nga pamilya makabenepisyo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea tungod ini ang may antiviral, antibacterial kag antifungal effect. Inapahagan-hagan ang mga infection sa inyo baga o kung anuman nga pulmonary diseases. Pwede na mabakal man sa nagkalain-lain nga mga drugstores, hindi lang diri sa Ciudad San Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag Oriental, kundi sa iban pagid nga mga isla, kaiping nga isla, diri iya sa iton sa Western Visayas. Diri sa iton sa Ciudad San Bacolod, pwede na iton mabakal sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Kag luya gali na ito na pasalamatan si Reverend Father Januarius Michael Maria Paglinawan. Isa ka Marian priest nga mo nag-officiate siya nga main celebrant kay ina sa ginpatigayon man nga Thanksgiving Mass sang KBP. Nakakapisana ng mga broadcasters sa Pilipinas nga didto na patigayon sa Pahanukoy Gym dire sa barangay Pahanukoy ay abaw nga ito dira mga senior citizen ara gid sila tanan. Hello gid sa inyo mayong hapon kag may damo gid nga salamat. So sa liwat ginapasalamatan man naton si Reverend Father Januarius Michael Maria Paglinawan. Upod sila ni Sister Ameline Paglinawan, magpakaisa na sila madre kag pari sa Daughters of St. Paul. Inimik ang tanan man sa World Radio Day. So, kaina, aga pa, nagpatigayon man sang parada, ang tanan nga mga radio AM kag FM stations diri sa Negros Occidental, Ciudad San Bacolod pagyan. Damo diri sa Ciudad San Bacolod, kag syempre sa Bugosman nga probinsya kay ti world tawi sa bugos nga kalibutan nagaselebrar gid ini AM kag FM station. So nagumpisa kagina ang parada humalin sa Bacolod City Public Plaza sa atubangan sang Negros Press Club, libot sa liko sa Plaza Gonzaga pagkadto sa Rizal kadto sa Lacson, pagkatapos to nagliko naman sa Patuo pagkadto sa May Lizares going to Pahanukoy Guasa Raneta kadto sa Pahanukoy Gym. So sa mga natingala da kaina World Radio Day celebration karon nga adlaw kag madamo gid nga salamat. Okay, sa siningabahin ang aton bisita sa nahambalan ni Tita Wilma. Gusto ko gid man mga huben mo kay para bala feeling ni tawe da huben man sa hindi makadlawon ko ni sila na nga duwa para madulang ila kolba. Kinapakadlawon ko ni sila. Well, anyway, sa mga activities sa social media, for sure nga inyo sila naman nakitaan nyo ni sila nga duha. Kagin si Action Jan Diaz among nag-report sining nakita ni Action Jan dasig ni siya nga daan. Siling ko, interesting. Siling ko gusto ko ng ila story. Invite kaga kung pwede sila on Valentine's Day galing si girl, my work man. Pre-Valentine pre-Valentine presentation naton. So aton man gina-welcome karon nga hapon ang duha si Peter Paul Recibido kag si John na Abalahin. Palihog niyo ko open sa inyong mga microphone, soft touch lang na. Sino una mag-greet mayong hapon? Peter lang guro tawag ko sa imo. Peter, good afternoon, mayong hapon. Tita Wilma, si Tita Wilma, kuya. Si Tita Wilma, okay, mayong hapon sa imo. Tita Wilma. Kag sa tanan, nga mga pa mo. Pamati sa siningapon sa mga kabarkads sa mga kabarkads ninyo. Okay. Sa diin pagkid. Ay, sorry. Okay. Wala kanila nabatian sa mga kabarkads mo. So, tamyawa sila liwat on air? Sige. Okay. Mayong hapon sa imo, Tita Wilma, kag sa mga nagapalamati sa subong hapon. Sa This Is My Life?
sa This Is My Life, There is Action Radio. There is Action Radio, kag kung kisamon nga mga kilala dira kay nang Steffi, Oh, kabalo sila gali nga di kadi. Wow. kag sa kay Carlo, Oh. Michael, John Mark, Jo Marie, kay Nicole, kag kay Desa. Wow. Pag sa magulang ko pagida sa kay Richard Recibit. Oh, sa bugos nga pamilya nga naga-monitor gid sa bugos Oh. Action Radio sa inyo. Salamat kid. Inday, Jonah, mayong hapon. May hapon, Tita Wilma. Okay. May hapon man sa tanan nga pala mati, kag sa live, kag sa radyo. Okay. Sa Facebook Live. No, sa mga nagupod sa atin Facebook Live. Okay. Naging interesting lang sa akon ang inyo sa ni istorya kay daw common naman niya sa inyo nga mga millennials mo no. Kay subong niya daw uso naman na iya mga mag-propose. Pero mamangkot lang ko paano ka mo nagkilalahay nga duha. Peter? Nagkilalay kami sa barkada ko nga, barkada yaman sa balay. Sa balay? sa balay. Sa balay ka mo. Sa balay, sa barkada na. Aha. Barkada yun. Ang nagpakilala, barkada ninyo. So, Naunyaga kami dito, kag dito mo kami nagkilalay. Ano, nati do wala lang anay, tulok-tulok lang. Kaya siyempre nahuya ko man kay una pa lang agad anay. nakita sa iya. Anong nakita mo kay Inday Jonah nga nakatag sa imong interest? For me sa gayuhom, kag ano nang hindi sa kabalo magtalikod sa iya nga responsibilidad sa iya nga lola kay tungod siya na lang gabantay sa iya nga lola. Pero ato yung nga sitwasyon sa pag ano pa lang sa imo nakita nga ka smiling ka smiley sa iya no palayuhom siya mo na nakatag sa imong interest nga kinanglan makilala ko na siya no. Ikaw ya that time sa pagpakilala sa inyo sa imong mga barkada sa iya Inday John ano daw wala ya sa imo nga wala lang o kon Nawala lang. Kay at first, nakita ya ang picture ko sa cellphone sang barkada ko. Oo. So, nagka-interesa. Tapos, matunto ko nga barkada, nag-text ako nga makadto sa balay sang barkada mo na mo para manyaga. Kay that time, day off ko ba? Makatuntugid. Makatuntugid mo barkada. Matuntugid. Tapos, siya patapos na kaon, kaya ako bago lang abot. Oo. So, nagkaon ko sabay niya sila. Nanago sa... Nanago siya kay Nauya. Pag-abot mo nanago siya? Oo. Tapos, nagambal ang barkada ko. Tawag ito ba si Peter. Amo nagambal yun. Tapos, nagambal mo ko yung baby boy. Ginambal mo baby boy kiti younger siya sa imo. No, makita gid mo na to. Pila na yung edad mo ganyan day, John? 24. You're 24. Ikaw naman, Peter? 22. 22. 2 years. Wala na problema. No? Importante is nagaluyagay, nagapalanggaanay, may pagsalig, may ang trust gid ya, may pag-intindihanay. Kay ti ang pagsalig kag ang pagpalangga of danay kina. Kay way kun di mo siya palangga, way ka man saling mo, di ba? Way ka salig, way ka man lawas sa iya, di ba? Importante gid kag ang constant communication. Okay, kadto ta. Daw ano nakalawig ang inyo pagkilalahay? Para sa ako ng 2 months, lawig na ako sa akon kay Yes, para sa inyo. Sigurado naman ko sa akon nga desisyon kag makita ko man nga okay man siya kag loyal man sa akon. Sa sulod sang duha ka bulan nga pagkilala mo kay Inday Jonah, nabatyagan mo na yes. nga daw ka-ideal sa nga babae nga maging partner in life mo. Nga sa imo sa edad mo nga 22 anyos, ara na yan nakaplano sa imo nga kinanglan planuhon mo na ang pagpangabuhi. Ara na. So at early stage nangin mature ikaw sa sinangabahin. Pero ikaw Inday Jonah sa amo na nga pang idaron. Pagbaton mo sa iya sa 2 months pero may nubyo ka before sina wala. before, damo ko failed relationship. Oo. Kabalo man na sa Kabalo man siya. Importante is openness, no? Wala taguay. Amo gina para nga intindihan na bala. Kag kabalo ka man kung ano ang mga past niya, at least kung baton mo siya as a person nga amo na siya kung anugin man siya, baton mo ya kag ikaw man niya kung siyempre kung mabatyagan mo ya nga baton niya ko di ka nami, di ba? So ano mo na feeling. i-compare okay lang tama mangkot ko na i-compare
compared si Peter sa feeling mo kay Peter sa mga past relationship mo, ano si Peter sa inyo? Ideal man. Ideal man. Hindi matulok lang kay Peter. Hindi lang mag-line boat mo. Gamay lang siya. Gamay ka lang yung tao. Pero sa pamatyagan ko, ineng sincero ba lang, no? Sincere, serious nga klase sa tao. Kag pagkatapos I think, no? Responsible. Yes. Kaya tipin sa at the early age, siyang imo yung mga plan of future na yan mo. Or paniguro lang. Balik ko ridas na. Pero feeling mo yata to, Peter, siya nagid siya siya ang nagid. miss right sa imo. Siya nagid kay tungod nga Ano nakita mo sa iya? mabisan. No, kag siyempre sa hindi sa iban nga sa amo na nga edad nga 24 ang iban lakwat siya, Happy, barkada. Oo. Siya yan ang naging sa nag-concentrate The family-oriented nga klase ng babae. Amo na mga nakita mo, abi. So, bot silingon, let's say, kung magpalayo ka man, masaligan mo siya. Masaligan. Something. Amo na importante, gid kaayo to mo. Kag, na-met mo na, nakilala mo ng pamilya ni Inday Jonah? Actually, makadto kami to sa 16. Sa ila? Pero ang mga magulang. Sorry. Wala pa gali ka mo kakadtot wala pa Si kakadtot sa Papa ila. na lang ang wala kakilala Si Papa mo nilang wala nakakilala sa iya. Mamangod pa kaisa ko kilala. Okay. Pero ikaw, na-met mo ng iya pamilya. So far, nung nabatyagan mo, okay man daw baton ka Manila. Yes, amo na importante. Happy. Okay, good. Amo na yung nami, si Papa na lang ang isa. Importante ginaya to. Anong nagsulod sa ulo mo nga mag-propose sa kanday Jonah dito sa SMX? Akon kay ang balakote. Kaya ang mga si Mama, hanggang daw si Mama Elsa. Naglisensya ka man gali sa ila? Kay Mama Elsa, Before Modillas. siya Kay ambal nila, antes ko kuno magsakay balik, nang makasal kami. Kay total naman kami sa isa kabalay. Gopdanay naman kami. Siling nila nga kinanglan, ikasal na lang. Kay total gopdanay naman lang. Importante. Kaya ambal ko, ma-propose na lang ko, anay, i-antes ko mga gano'n. Dira mo nagyapon ko. Pero wala ka kabalong on that day. Amo na oras, ma-propose sa imo. Gambal siya nga nang Pakasal sa imo. Nang i-surprise na ka mo ni amo to. Bakit hindi na na-surprise ginambal mo na. Pero Sabado to nga time nang nagsimba pa kami. Nga Oo, nagpabilin siya kay nag-ubra ko. Nagpabilin siya. Doon dulong niya lang sa sakayan. Kay nagpabilin siya sa church. Tapos, nagkadto ang mga friend niya kay as usual gakadto may na sila mo perme mga upod niya churchmate ya ang mga kakuntsaba mo nagali pero why ka ga-expect nga sa amo sina nga tiun siya ma-propose kag mixed emotion hindi mo basta surprise dahil hindi mo bala tiyagon lipay ka or gustong magsyagit nga gusto happy gusto mo no ya Marius kaslon ka mo on that moment nga mamarcha ka sa aisle nga pagkanta sang choir sugod sang choir pagtikang sa mga tiil mo sa carpet pakadto sa daw feeling mo masyagit ka na mo na siya na so happy gid na kag importante lang mahambalang gid ni Tita Wilma sa inyo nga duha ba ari naman sa hindi seryoso ni siya to na Peter kay since nga ang trabaho mo sa malayo na kung magsakay ka si Inday Jonah naman ang trabaho ari diri kinanglan Inday John samtang ari siya ipabatsyag mo sa ikagipakita mo sa iyang nagakadapat kang nagakabagay ka nga saligan importante kina sa isa ka babae kay nga hindi lipod sa aton realidad niyang hambal ni Tita Wilma may ara nga mga relationship bisan gani mag-asawa na malakat ang bana bilin ang asawa o kung malakat ang asawa bilin ang bana guba ang pangabuhi tungod sang fling-fling di ba so kinahanglan gid hindi mo kinahanglan paggubuon ang trust ni Peter nga ihatag sa imo. Sa
Sa desisyon ni Peter nga siling pakaslan ka buot silingon 100% ang iya trust kag love sa imo. Pero kinanglan of danyo gid sing pagpangamuyo ang tanan. I-pray mo gid siya sa tanan nga tion bisan nara ka sa trabaho, ara gid siya nagaupod sa imo kag sa imo heart nga kabay pa mangin safe lang siya always, mayo lang ang iya lawas, mayo lang iya paminsaron, nga tanan bala nga tagan siya kusog kag maayo nga lawas nga sa pagpalikti, syempre may kabay pa magbunga na kag ikaw man kinahanglan constant communication. Kag isa pa iya sa imo John suggestion lang kini Tito We na kinahanglan kun ito sa layo man si Tuto Peter, kinahanglan man communication kag kinahanglan openness. Yes. Openness sa tanan nga bagay para ang problema hindi magwa within the family, hindi lang sa inyo nga duha. Kay kabudlay ang long distance relationship, tama gid kabudlay. Kag ang mga istorya bala, hindi lang ta magpati sa mga istorya nga wala confirmation. Hindi kita magpati sa istorya nga iduhol sa aton not unless nga ma-confirm naton. Hindi naton pag-i-judge si Jonah, hindi man naton pag-i-judge si Peter kung anong mga mabatian mo. Mas nami nga kamo nga duha ang mag-istoryahanay. Once nga may magwa nga problema kung layo ay kamo nga duha, mabudlay ang komunikasyon, budlay niya mo bisan sa social media, biskan mag-duo ka mo sa Google o kung sa Messenger magtawganay ka mo, once nga akid ka, pwede mo yung mapatay, mautod komunikasyon nyo mo, di ba? Hindi maka-reason out ang isa. So, kinlainan open ang isa kag isa sa pagpumati. Kung hindi mo mabaton ang rason sang isa sa eksplanasyon na tungod sa problema o kung anuman nga mga istorya, kinanglan patawhayon nyo gid ang inyo anay kaugalingon. Kabay, let's say kung naglupok ka sa kaakigon o kung naglain ng imo buot, patahawa ang kaakig kakalain sang buot kagamong pag-istorya sa iya nga aamo ni, nga aamo na. And then, ikaw man inday, Jonah. Kinahanglan, kung ang isa kalayo, ang isa mangin tubig. Para maging maayo ang relasyon, maging smooth. So, sa inyong idua, thank you so much for coming. Thank you. Salamat gid sa pag-share ninyo sa inyong mga love story. Kag wish lang gid ni Tito Wilma sa inyo happiness. Happiness. Thank you. Kag kinanaopnon niyo gid si Lord sa inyo sinipagpangabuhi. Kag ari anay man ang gusto ko gid para sa inyo. Kay gusto gid ni Tuto Peter para sa imo. I wanna make you smile whenever you're sad. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Grow Old With You para iya kay Inday Jonah mo na request ni Tuto Peter nga iya sinipabati kay Inday Jonah, Grow Old With You. Ako kay gusto ko pa sabton nga kahit maputi ng buhok ko kasi Moira gusto ko na nga version alin sa imo pakadtuman sa iya, di ba? Yeah. Oo. Pero may tamyawon ka mo dira. Ang nagaupod sa itong subungan. Shout out. Okay, go. Gina-shoutout ko ang upod ko man sang una sa barko, ang amigo ko nga si John Ray Zamora. Sige. From Man sa Candoni. single, Single na sa ako nagkapangitaan sa labi. Oh!
Gaga pangita sa love life ha. Hindi lahog-lahog to mangita isang partner in life kinilan na siguraduhay. Especially sa inyo mga trabaho nga ito kamo sa layo. Siguraduhon you get. Well anyway, sa inyo nga duha, salamat gid sa pag-bisita diri sa This Is My Life. Kagkabay nga update nyo ko. Kung may away-away, ara lang ko gyapon. Kaya ako mangin referee sa away. Sige. Mabalas ako mabalik. Okay, so thank you so much for coming. Thank you. So pasalamatin mo ang bouquet para na sa imo Inday John. Thank you. Kuhaan ng bouquet nga para sa imo. Wow. Then dinner for Salamat. two. Date ka mo sa Vikings nga Sure. duha. Thank you. Okay, thank you. Thank you, Gid. Tita And happy Wilma. Valentine's sa inyo. God bless you both, ha? God bless you. Okay, salamat. Salamat kid sa pag-imbita diri sa akin sa This Is My Life Action Radio kag sa kay Tito John? Jan. Okay, kay John Diaz. Okay. Oh, sige. Thank you. May shoutout ka daw, ay na? Shout out sa mga kapamati. Subong. Okay. Kay ma'am. Hello, ma'am. Salamat. Yeah, doa Thank you. sila ko. So, salamat man sa inyo and God bless. Okay, relax lang si Tito Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Okay, alas 2:37 in Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na Celebrity Kojic Soap, ang aton sinihabon nga pampaputi, pampakinis kag pampahamis ang aton siniskin. Halin sa guya pa kadto sa bugos nga lawas. Yes, Tito Wilma. For all the time
once you spend. Gani sa mga nagaproblema dira sa ila sini mga wrinkles, especially kung ikaw nagaedad-edad na, gamit ka Celebrity Kojic Soap. Kay iya ginapahugot ang imo sini skin, kay ginapaputi. Nagaproblema ka sa imo sini nga mga blackheads, whiteheads, pinalian sa imo sini punggod. Sabat ina sang aton sini nga Celebrity Kojic Soap. Kag problema mo kung medyo madulom-dulom, maitom. Maitom inang hindi nga siyang maitom gidya kay do ka imposible naman na, no? Inang do hindi ka lang bala conforme man nga kaputi sang imo sini ilok ang imo underarm, or let's say problema mo ang imo siko tuhod, imo bukong-bukong sa tiil, kati kung magpungko kay ga cross ang imo tiil, gamiti bala sang Celebrity Kojic Soap na. Kung magpaligo ka, gamitan mo Celebrity Kojic Soap, halin sa guya pa kayto sa bugos nga lawas, kag ipabilin sa sulod sang isa tubtob 3 ka minutos para man sa maayo nga resulta. Siyempre, unahon mo yabun lang imo sini nga guya, kay nga very sensitive ang aton skin sa aton sa face. May exfoliating properties pa ina. Kag pwede na mawakal sa mga tsindahan kag butika dira sa inyo tag sa kalugar. Yes, diri sa amon sa siyudad sang Bacolod ara available sa mga butika nga nahamtang sa atubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ara available sa Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, RX Troy Drug Store, JDN Pharmacy kag Pacific Pharmacy. Araman sa Jex Marketing nga nahamtang sa idalom lamang sa Action Radio. Sa mga palanggan nato nga mga tagpalamati dira, hi and hello kay John Ray Zamora. Libre kasal sa pag-ibig, may free wedding ring about sa pag-ibig, Mera. Okay, so salamat sa informasyon. Ha? So we please greet Christian Salaver and Catherine Imiterio listening via Facebook Live. Thanks, my dear, and good afternoon, gid sa inyo tonight. Hi, Ate We. Good PM. Kagwapa balas ang hair. Ay, ang hair. Never mind the hair, Ma'am Elizabeth. Ari lang ko di ka monitor, kay Gipaya. Gipaya or Hipaya? Hindi sa Sumag. Kanami. Okay. Thanks for the compliments, Ma'am. Good afternoon lang. Pasalamat gid ko kay nakakadlaw ko sa duha ka kabataan. Kakadlaw ko sa duha ka kabataan subong adlaw. Kay nining mo Presobri Vega, hi Tita We, galantaw lang ko di. Kumusta lang ko sa friend ko si Jeanette Aviles. Happy Heart Day. Wow. Kay Michelle Duquesa Delmo, thanks for joining. This is my live. Kag Mayo i-surprise man ko balamig sa SM Sulud Mercado. Okay, ay nga mga anak mo, Mayo pa-explika ron ba? Sino may pa-explika ron? Ang lalaki? Hindi ka kino kaseryoso nga bata, no? Bata, kinsa mula at the age of 22, amuna na iya ang iyang outlook sa iya kabuhi. May plano siya sa iya kabuhi. That's why nangita siya sang ideal girl nga makaupod niya. Manugbalik naman siya mo. Kasakay siya sa barko. So, hambal Tita Wilma, good luck lang sa inyo. Chong, kung 2 months, okay, Zamor, 2 months ka mo rin sa iban gani, first time lang kita sa Valentine's na sila dayon, di ba? Oo, magsiling away mo pa nakilala, kay bago lang ka mo nagkilalahay, mga something na nga mo sina. Pero sa tutuod lang, may ara bala, hindi bala? Love for the first glance. Una mong pagkakit sa babae, nagtubo-gugma mo, gusto mo siya dahil pangasawon. May ara gani iban nga tag 10 years nga nagnubyahan na kaguba pa, na? Hindi mo na mapaktan kung natin pa mga olds, kung siya yung pagkit sa palad mo, ang napagkit sa palad mo nga mangin kaupod mo, tubtub ikaw nagakabuhi, siya gid na iya ang imo madayunan. Kag siya gid siyang makaupod mo sa imo pagpangabuhi. Abaw, abili-lion tang aton sa niya text hotline kung may ara da mga reaction. Inspired ko sa story nila, pwede ko kapangayo friend a lady. Aba, nagsunod ka man. Okay, basi may ara derari a cellphone number nga makig-friend sa iya. A cellphone number 0951 583-2628. Again, 0951-583-2628.
Hello, Tita Wilma. Good afternoon. Advance happy Valentine's Day for tomorrow. Monitor lang kami din sa program mo. Miss Emma Almeda, Sala Carlota. Thanks, give Tita. God bless. Sa tanan nga mga taga-Pahanukoy, damayong hapon. Madamogin nga salamat sa inyo. Mayong hapon, tawali, ug lang ko tamyaw sa ilan ni Makmak, Balenya, Rap, Hermino, Iping, Valdosa, Burnok, Garde, Gaming, kay Guadalupe, Chimboy, Abranico, J.R. Abranico. Ano nga tamyaw nunoy, Matula, Seng Tapi Kabangkalan. Salamat, Kid. Alas 2:43 na relax lang si Tita Wilma magabalik pa. Para naman sa iton sa ni horoscope, pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Kapag doble, Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Sa Ace Action Radio Philippine Standard Time, yes, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Mayong hapon lang dira sa mga nag-upod, of course, kay Tuto Philip Canelon Zagay. Happy Valentine's na gadaan sa imo, ha? Salamat, gid kay Anthony Jones sa Villo Ciblano. Good afternoon, watching live here sa Barangay Inayawan, Kawayan. Kag-greet ko lang gali si Shamalipa Faunalan, Rica Ibanez, and Eliza Josh Magbanwa nga nagapamati gid sa imo program here at my SSG office sa Eva J, Eva J, nadula, Tita We. Well, anyway, makitaan na nakaw ni Tita We. Nag-early may atong Salazar, mayong hapon sa imo, kag salamat man kay Oropel Maasin Presi. Salamat. Wow, thank you God. Maayo man nga wala na da sa Bacolod kay hindi na lahog-lahog nga virus dito. Alina kay Wilvan Española Tikhala, na?
Kay ti ang update to lang hatag kagina nga wala nakita ya diri sa Bacolod kag sa Negros sa mga pasyente nga under investigation kag under monitoring angot sa COVID-19 o kung coronavirus. Julius Pasco, mayong hapon tituwe. Salamat sa Diyos kay safe ang mga taga Negros Occidental. Hazel Kanya Olaera, God bless you always. Manang Wilma, may suon, may kumari, may manang. Wow, thank you. Mayong hapon dira sa Olaera family. Na, kay Tatay Dante, kay Nanay Routine, sa inyo tanan kag sa akon anak dira. Good PM dito. Monitor lang kami diri sa Sian de Carmen Binalbagan. Tamyaw ko lang lihog si Manang Ruby Yuhan, Nanay Mama Juliana Roma, kay Mama Melba, kay Chay Mila Olarte, nga nagapataya STL. Kay Ta Helen de la Cruz, thanks gid. Riza Bernardo Centugao, salamat man. Kay Christian Henovia, watching here from Jeddah, Saudi Arabia. Kay Christine Henovia, watching here. Sa Jeddah, salamat gid. Kay Magdalene Carisma, salamat sa inyo. Balikan ko lang na karon kay mabasa anay si Tita Wilma sang atuntag sa ka-horoscope para karon nga adlaw Huwebes, Pebrero 13 tuig 2020. Sa ito naman horoscope, syempre unahon ito ng mga nag-celebrar sang ila sini kadlawan karon nga adlaw. February 13, mga Aquarius, kay mga natao Enero 20 to Pebrero 18, yes Aquarius. Mangin mabinungahon kag blissful yang adlaw mo subong kung hindi ka magbatsyag sang katamad. Hatagi man sang husto nga solusyon ang imo problema sa sulod sang inyo puluyan o kung sa imo man ginaobrahan. Aquarius, isa ka friend mo ang magatawag sang imo igtalupangod tungod sa iya problema. But sa nga mga nasa sa imo opinion. Kag may posibilidad man nga may magakontra sa imo mga idea sa sulod sa inyong panimalay o kung sa imo man ginatrabahuan. Magamit mo man subong Aquarius ang imo kaalam sa pagdesisyon. Imo mga maswerte nga numero 1, 13, 24, 30 kag 33. Lucky color, lemon green. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19 to Marso 20. Para sa imo personal nga handom, para sa imo personal nga handom, maayo man ang banas nga imo ginausoy, bot silingon, kaayuhan ang imo maabtan. May maayo man nga kahigayunan para nga baguhon mo ang imo mga nahimo nga sala. Pisces, maswerte mo man nga mga numero 1, 7, 10, 31, kag 42. Lucky color, red. Sa mga Pisces, Aries, tawe. Sa mga Aries, Marso 21 to Abril 19. Abi mo bala, Arian, may tsansa nga mapaayo mo ang imo sitwasyon pinansya, ina kung tagaan mo man panahon ang pagpangita solusyon sa imo problema natungod sa sinaiya. Respeto, no? Ang pagsalig sa imo isig kapareho, dapat balikan ina sang tampad nga pagserbisyo. Gets mo, Aries? Maswerte mo nga numero 4, 14, 24, 33, kag 42. Lucky color, blue. Sa mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Wow, mamag-ano yung pagsunod sa kwarta sa imo, ina, kung may negosyo ikaw. Kag-abi mo, isa ka, daw halos nalipatan mo na, nga inagihan sabay sang paghigugma. Ang imo mahanduraw karon nga adlaw. Yes, Taurus, ang mamalan ni Tewe, ang nakaligad is nakaligad na. Relax, ha? Kagaron man nga adlaw, malapit ka sa disgrasya, gani hugot man nga pagpagamuyo, kinahanglan mo, kagduga nga paghalong. Maswerte mo nga mga numero 7, 14, 31, 36, kag 42, lucky color pink. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, Hunyo 21, may abyan ikaw, Gemini, nga makahibalo iya mag-unong para sa kaayuhan kung kinahanglanon kaya. Kag isa sa mga malapit sa imo magabisita, kag isa pagidugangan nato na. Ang imo pag-monitor, pagbantay, dugang-dugang ina, kag tungod sina, abi mo may sikreto ka nga ma-discoveryhan. Maswerte mo nga mga numero, Gemini, 9, 11, 15, 26, kag 42. Lucky color, yellow. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22 to Hulyo 22,
Cancer, likawan mo anay nga maghandom sang bag-o nga relasyon o kung inang ginadumili nga paghigugma ang forbidden love. Ilabi na gid kung committed ka, in a relationship ka, or married ka, ha? Tungod luwas nga gubon mo ang pagsalig niya sa imo, dako kid nga problema sa ulihi ina. Kag sabahin naman sang imo ginaplayan kung nagapangita ikaw sa trabaho, yes, dako man ang posibilidad nga mabaton ikaw kung kwalipikado ikaw. Ina, kung i-follow up mo man, temprano. Maswati mo nga mga numero 210, 28, 31, kag 45, lucky color green. Nabatian ang unang gabahin sa itong pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong horoscope. Relax lang, balik pa si Tita Wilma sa dugang pagkatapos sa ni. Life extended. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Philippine Standard Time, alas 2:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Okay, atin man na Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malaid nga side effects sa ato ni kaayong lawas. The best nga immune system booster kag pinakamay nga cleanser kag regulator sa aton sinidugo. Ang inyo problema, inyo blood pressure, blood cholesterol kag blood sugar, plus pa sa inyo potassium, sodium kag inyo uric acid. Basta involve ang dugo. The best ang Dr. Pinoy Squalene Capsule kay ginatinluan niya ina adlaw-adlaw. Now, kung may problema
problema ka na dira 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. We have shared Kag ang Dr. Pinoy Squalene Capsule maayo man para sa problema sa memorya, especially sa itong mga kabataan nga nabudlayan magtuon. Especially kung antes mag-examination. Nami gid na ipaimnon mo siya adlaw-adlaw Dr. Pinoy Squalene Capsule para nga attentive siya sa lesson ni ma'am or ni sir sa school kag ma-absorb niya inisang maayo kag hindi malipatan. Kag sa aton man mga senior citizen, no? Sa aton mga young at hearts nga may problema na sa ila memorya, ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule maayo para dira kay nga ginapabugtaw niya ang aton sini utok syempre kag naga-function sang maayo para nga aton man ma-absorb ang tanan-tanan. Now, may fatty acids ang Dr. Pinoy Squalene Capsule nga kinahanglanon sang aton sini utok. Tinid nga fatty acids sa aton utok is 80% sang fatty acid para maging aktibo ina mabuligan gid sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Panamangkutanon sa aton produkto kag sa imo man ginabatyag Dr. Pinoy Hotline 4411299 kag nahamtang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopos, Mandalagan. Mapagali na sa mga butika man sa inyo tag sa kalugar. Kag syempre dili man sa amon sa Ciudad San Bacolod available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan nga The Generics Pharmacy, hasta sa Negros Oriental, hasta sa Guimaras, hasta sa mga kaiping naton nga mga Yes, Tito We, padayunon ta ang aton sa ni nabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Leo, nakita Tito Wilma. Sa mga Leo, Hulyo 23 tubto Agosto 22. Leo, hindi pagabusuhi ang kaugalingon mo sa pagpangabudlay. Boy, sukot ka gani. Hindi mo pagabusuhan ang kaugalingon mo sa pagpangabudlay, sa pagpahubog, kung sa pagpanahor pagyan. May ginpangakuan ka, tindugi ang imo ginbuyan nga pangako para nga hindi maguba ang imo reputasyon. Halong ka sa pagpili man sang abyan. Kag Leo, hindi ka magpamati sa mga chismis. Maswerte mo nga numero 5, Justin 9, 27, 30, kag 35, lucky color tangerine. Sa mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, Virgonian. Dako ang imo paglaom or tsansa nga mangin successful ka sa paghigugmaabay. Posible nga makahimo ka sa importante nga desisyon na tungod sa imo bata kung may bata ka, utod man o kung friend mo. Kag subong ang panahon, nagaugyon gid sa imo para palapitan ang mga impluwensyado nga tao nga makabulig sa imo. Para maswerte mo man nga mga numero 4, 14, 17, 28 kag 36, lucky color beige. Sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Libra, halong ka sa paghakwat sa mga mabugat nga mga bagay tungod kahina sang imo hawak pa idalong. Guro basi kung mabugat ang lawas mo, lose weight ka. Halong ka man sa paggamit sa mga mataliwis kag mga matalong nga bagay. Maswerte mo man nga mga numero 7, 16, Justin 9, 36 kag 40, lucky color emerald green. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, isa iya sa wala mo gid ginapaabot nga balita makahatag sa imo sang kalipay karon nga adlaw. Kag makahimo man ikaw sang isa ka bagay nga mapuslanon sa imo ginaobrahan o kung hindi man sa imo kaugalingon. Dali gid lang. Hindi ka man magpautang, kag hindi ka man magpangutang, kay mabudlayan ka sa pagbayad. Maswerte mo nga mga numero 2, 11, 14, 27, kag 30. Gold is your lucky color. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, sa dugang pagineton nga horoscope. Ari na kita sa Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Yes, Sagittarian. Tandaan mo lang nga kung gusto mo makalabot sa gusto mo kadtuan, dapat kabalo ka man magbulubalikid sa imo ginhalinan, ha? Importante subong nga adlaw, mamati ka man sa panugyan sang imo mga ginikanan. Be honest to yourself kag sa imo mga ginapanghambal. Mga maswerte mo nga mga numero 1, 7, 22, 31 kag 36. Lucky color, purple. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero 19, may panahon gid nga natala na para sa imo, para matagaan mo man tiyempo ang imo kaugalingon nga mga ginaplano. Kag hindi mo man mahatag ang imong pagsalig sa iban, kung pwede lang, hindi gid paghatag pagsalig mo sa iban 100%, kundi sa kaugalingon mo gid lang. Isa sa wala mo man gina-expectar nga sorpresa ang mag-aabot. Maswerte mo nga mga numero 8, 13, 24 kag 42. Lucky color, peach. Nabatian nato ng itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw. Kay Miguel Blue Gomez dira, tawi pa shout out naman kay Grace Balao. Okay, watching live Isabela Negros Occidental. Greet lang sa pamilya Onyate. Mahalin na kay Runilo. Kasi tenan dira nga mga listeners natin sa Isabela. Sa inyo, madamo gin nga salamat. Sa wala natin malabutan, pasensya na. Apang si Tita Wilma magapaalam ni sa itong pagpangilagad karon nga hapon sa palituntunan. This is my life. Kaya nga ito naman quote of the day, nagasiling, there is no instinct like that of the heart. Bandayan man nga ito na Valentine presentation boss. Ano na? Match date? Balaan na siya boss. Relax lang ka mo dira. Kaya siyempre sa ngalan man sa nga akong sini mga partners sa technical control, Action Almal Madera, upod man kay Action JM by Kin, si Tita Wilma magapaalam na. Kag sa ngalan man sa amon station manager, Action Nona Di Mala Magbanwa, amon productions chief Action Rex Cantong, tugtog naman liwat mo, standby sa mga mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!